Magaupod ang Archdiocese of Haro sa White Movement subong adlaw bilang pag-isa sa kampanya sang religious kag civil society groups nga padayonon ang pagpanawagan sa pagpanabat sa tanan nga mga kurap diri sa pungsod. Sa sulat ni Haro Archbishop Most Reverend Medifil Billones nga ginpadala sa mga tumuluo sa Archdiocese of Haro, ginpahayag sini nga ginaendorso sang Archdiocese ang amo nga paghulag kasunod sang panawagan halin sa Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP. Ginakabig ini nga paghulag nga nakasentro sa pagtuo kag non-partisan nga expressions and commitment sang simbahan para sa kamatuoran, hustisya, salabton kag katarungan. Sa interview sang Buong Radio kay Monsignor Meliton Oso, ang director sang Haro Archdiocesan Social Action Center kon JSAC, iyagin pahayag nga ginapangabay sang simbahan ang mga tumuluo nga magsuksok sang puti nga panapton kung magsulod sa mga simbahan subong adlaw. Ginapanawagan man ang pagbutang sang puti nga mga laso kon ribbon sa mga simbahan, kapilya, katoliko nga mga eskwelahan kag sa mga institusyon, amuman sa mga edipisyo kag mangin sa mga balay kag sa mga salakyan. Sandig sa simbahan, ang puti nga laso kag panapton amo ang senyales sang pag-isa ukon pagtingob nga nagaupod sa pagpangabuyo para sa nasyon kag para sa mga nagaserbisyo sang matuod sa publiko. Suno kay Monsignor Oso, pahanumdum ini sa publiko nga hindi dapat magpakampante apesar nga may nauna na nga mga marcha kag rally sa tung nagligad nga tuig kun sa diin ginpanawagan man nga presohon ang mga kurap, papaso ng korupsyon kag ipangbalik ang ilang nga mga kinawatan. Ginpahanumduman sini nga hindi lang pagpapreso ang ginapanawagan sa simbahan kundi restitusyon o kun ibalik kung ano ang kinawat. Naibaloan ngayon nga White Ribbon March ginorganisar sa Catholic, Muslim, Evangelical kag Protestant leaders. Our greatest sin is amnesia. We always forget. Kaya binato nagmarcha kita, damo-damo kita, daw okay na. Pero sino subong na dakop? Sino subong na priso? Salamat may isa ka senador nga active, tag isa ka former, pero damo pa na sila. Kaya ang panawagan naton, lahat ng sangkot dapat managot. Kag ilang ina, dapat ibalik ang tinawatan. So halin sang September sa nagligad na tuig, tugtog subong, daw kampante na ang isignaton ka Pilipino, gani gusto kita liwat kalampagon. Sining White Ribbon March, wala pa maabot ang ginahandom naton na lahat ng sangkot dapat managot. Gani dapat vigilant kita kag padayon nga magdemand sa gobyerno. Pasabton gid ang tanan nga may labot sa pagpangurakot angot sa flood control anomaly.